Ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga research. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amos sini? Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan, once there was a love, sa kasaysayan. Inosente, nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes Be a good boy, ha? Kag hindi ka maghibi kung may kinahanglan ka. Wala ba na naghibi ang mga boys? Kag hindi mo pag-awayon si Yaya, ha?
Yes, Mommy. Ops! Ano ganing hambal ko? Wala kay ang boys. Good. Okay. Bye, my love. Suno sa receptionist. Wala diri ko nung pakikitaan ko nga tawo. Kay isa lang sa mga direktor ang available. Kagusto niya ako nga mamit. Ay, amo na ining opisina nga ginhambal sa akon sang receptionist. Masulod na lang kuno ako. Kay nagahulat na ini sa akon. Ay, buksan ko na lang ang portahan ah. Nagatalikod siya. Masulod na lang ako ah. Good morning, sir. Nagatubang siya. Hindi. Hello again, sweetheart. Please, have a seat. Hindi ako magpapikto ah. Mapungko ako. This is a quiet surprise. Amo man ginalauman ko. Pero hindi ba lang nagsiling ako nga makita ay gihapon kita? Ang buot mo silingon? Hindi lang kayo natabuan ang pagkitaay nato ni ini? Kung isiling ko nga natabuan ng matuod. Hindi ka magpati, hindi bala? Ginhugod pala niya ini? Ginplano? Ako ang nagsugo kay Mr. De Vera. Nga tawagan ang opisina ninyo. Tungod kung siya na ang masunod. Ang dako nga advertising agency ang gusto niya nga makambal. Hindi gamay nga advertising agency ang amon opisina, Ivan. Siguro. Pero hindi siya kasubong sa iban nga dalag ko. Kag mas kilala na. Kag sa tunos ang ginapanghambal mo, hindi kami makalambot sa standards ng opisina nga ini. Nga kinahanglan mo pa nga magpanawag sa opisina. Kag magpakita sang trabaho. Isiling naton, nga may salig ako sa ikasarang mo. Hambalan na lang nato ng bahin sa business ah. Oh, ari oh. A campaign proposal ini. Mahimo mo ini nga lantawon kag tun-an. Wala man lang niya gindaho. Ano blang gusto mo? Coffee? Juice or what? Tubig lang please. Going natural? Madali lang kay makuha ako. Kinuska niya ang mga papilis. Oh, nga apelyido mo sang dalaga ang ginagamit mo. Oh. Tungod bala kay gusto mo papagwaon nga dalaga ka pa, Shirley?
Hindi ba na tama pa ka temprano para magpangita sa bago nga affair? O kung ba si Mayara na? Kung hindi ako magsara, daw kadali man lang sa akon nga nadula. Kag may ginbulos ka na sa akon? Oh, ano? Wala ako nagkadto diri para nga hambalan ang personal ko nga kabuhi, Ivan. Saan mo pa nakilalang lalaki nga ginpamana mo? Sa nabalitaan ko, nagatulog na sa balay ninyo ang among nga lalaki, bisan wala pa kamo nakasal? Mas manami balas akong maghalok sang sakon? Pwede bala, Ivan? Ang natabo sa aton, madugay na nga natapos. Ang hindi ko lang mahangpan, kung nga ang kinahanglan mo pa nga ukaton pa, kag sulit-suliton sa akon. Please! Kung hindi mo gustong hambalan ang bahin sa ad campaign, mahimo na ako nga makabalik sa bag-o kong appointment kay Mr. De Vera. Well, hindi na kinanglan nga basahon ko pa ina. O sige, ihatag ko sa inyo kumpanya kontrata sa transaksyon ngayon. Bisan nga wala mo ginbasa? You were always good, Shirley. Personally, you failed me considerably. Apang sigurado ako nga pag-abot sa trabaho, wala ako sa masaway. Nakahibalo ako nga mas maayo ako kung ikumparar sa katrabaho ko. Pero hindi bala dapat. Basahon mo ani ang papilis kag tunan. Nahambal mo ng rason. Mas maayo ka sang sa iban. Hinali lang nga nagmala ang tutunlan ko. Ubuson ko na lang ang unod sang paso nga ini. Care for another glass? No thanks. Ang iba niya detalye, i-discuss ko na lang sa opisina mo. Sure. Malipay si madam nga madiscuss ang campaign nga ini kaupod mo. Sigurado ina, tungod kwarta ang dalun ko sa iya kompanya. Pero wala mo bala nabatian ang ginhambal ko? Nga sa imo ko lang gusto i-discuss ang bahin sa campaign nga ini? Subong ba lang gusto kong may balan mo? Nga ikaw lang istoryahon ko sa duration sa project nga ini. Gani, you have a deal with me sa tanan nga tion, Jerry. Kag wala ka sa may mo. Dako nga kwarta ang dalon ko sa kompanya mo. I don't think I want this contract. Ibalik ko mga papilis nga ini sa attaché case ko. Hindi kang madesisyon sini, sweetheart. Kag hindi ka mahimo nga mag-back out subong. Tukod sigurado ako nga hindi magpasugot si madam mo. Kag napacheck ko na ang inyo kompanya. Kag naibalaan ko nga madali na lang ini mabangkaruti. Kag amoy ning pinakadako ninyo nga account so far. Kag ang inyo kompanya among imo lifeline, sweetheart. Kag hindi ka gin magpaminsar nga mag-resign tungod kung wala ka. Kung wala ka na, i-pull out ko ang trabaho nga ini. Kag mabutang sa delikado ang kumpanya ni madam mo. Pero madugay na siya sa amo sininga negosyo eh. Kag sigurado ako nga madamo naman siya sang connections. Basi kung
makapalain siya sa image mo. Sa palaabuton. Basi bala kung hindi kaniya pagatagan sa maayo nga reference. Besides, sundon ko ikaw bisan diin. Nga ang ginabuhat mo ini, Ivan. Kinpalapit niya ang naungi sa noong ko. Nagapamangkot ka ko nga. Tugod, I want you back, Charlie. Kag wala ako sang utang sa imo sa kaykayonan ngayon eh. Mabalik ka sa mga butkon ko sa akon pamagi. Tugod may utang ka nga dapat nga bayaran. Ha? Oh. Uy, ako, Ivan. Kintulod niya ako. Mayo lang kay wala ako nagtabog palayo. Sige. Magalin ka na. Magalin ka na sa wala pa ako malipat. Nga ari ka sa akong opisina. Dira ka na. Kalain sa pamatsyag ko. Dumahibi ako. Apang hindi ko gusto nga makita sa mga empleyado diri nga nagahibi ako. Kani nga punggan ko nga hindi magtulo ang mga luha ko. Amo ka man gihapon, Charlie. Ang dumdam ko hanay ko nadula ng pagka-inosente mo. O kung maayo ka lang, artista. Makita ko gihapon ang kahadlok sa iya mga mata. Makita ko gihapon. Mami? Anak. Mami? Kaugot ka sa kusmos akon? Hindi ka kaginawa, Mayo? Sorry lang, anak, ha? Magko ka paliwat, Mami, haw? May work ka pa? Hindi na. Magkaupod kita bilog nga atron diri. Ay, sus. Magkaupod kita bilog nga hapon diri, anak. Ano ba lang gusto mo nga buhaton naton? Play basketball, Mami? Ate, sige Here, Mami, oh. Ang imuhang panganan nga pisgaon mo gani. Nagatumbo ang bola. Kag nagashoot. Amo inang gamito naton? Sige Pabay ilang anak. Kay buwas. Baklan ka ni Mami sang matuod na gid nga bula. Bible, Mami? Yes, promise. Wala ka bala makahibalo? Nga mataas si daddy mo? Kagwapo siya katama kasubong mo. Kag star player siya sang basketball sang college days niya. Kag ikaw, mahuyugon ka man sang bola.
Nasunod mo gid ang tanan, kag kanawong mo gid siya anak. Daw ginpihak ka mga bunga. Daw ikaw gid si daddy mo. Si daddy ko? Oo, si daddy mo. Din si daddy ko, mami. Kakakuan anak. Nagatrabaho siya sa malayo. Mapuli man sa diri, mami. Yes. Yes, anak. Kung matapos na ang obra ni daddy mo dito. Dason, makita ko na siya. Yay! Makita ko na si daddy ko, mami. Oh my God. Nagputik ako sa akon, anak. Ay. Sa bugos namon nga kabuhi nga mag-iloy. Wala ko gid na hinambit sa iya. Ang bahin sa iya, amay. Ang laom ko. Kumpleto na kami nga mag-iloy. Kag hindi na namon kinahanglan ang bisan sino nga lalaki. Apang, wala ako maghuna-huna nga sa kahigayunan nga ini. Kag paano kung mag-abot ang tion? Nga mamangkot siya kung nga ang nagpareho ang amon apelyido. Paano ko ipahatag sa iya ang bahin sa iya, amay? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Charlie, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Ato pa nga ang Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. May balay na ako nga madayunan. Kagon makakwarta na ako, mabakal ako sang kurtina sa mga bintana. Dason, babakal ako sang pinggan. Kag ano pa nga mga kinahanglanon ko diri sa balay. Ay, Diyos ko. Salamat, kid. Bisan paano, may balay na ako. Marta, ari na ako. Ba? Connie? Anong dala mo nga ina? Nagbakal ako sa isa ka dosena nga itlog. Mga dilatas kag mga kape. Para bala nga may pagkaon ka nga makaon sa sulod sang pila ka adlaw. Hasta nga mabaton mo ang imo nga sweldo. Connie, dasa hindi ko mahibalaan ko anong buhaton ko nga pagpasalamat sa imo. Ginbuligan mo ako. Ginabuligan ko lang ikaw. Kay nanamian ako magbulig sa imo. Nakita ko nga mabuot kay. Kag nagakinahanglan ka sang bulig.
trabaho ko. Sa kaagahon ako maninlo sa kusina. Kag sa hapon, among akong pagpanglabas sa mga linin sa mga ospital. Mahig ko ini nga trabaho, kag mabugat. Apang wala ko sa mahimo. Maayo lang gani kay may trabaho pa ako. Kag isa pa, hindi na nila ako makita. O kung makilala kay gabi na. Kag ang buhaton ko, magamit ako sang akong takurong nga hindi makita ang akong pinalian sa kilid sang akong nga ulo. Kag ang akong dulunggan, jutay na lang ang mga utod. Diri ako masugod sang akong bag-o nga kabuhi. Ang akong kabuhi nga daw isa ka ermitanya. Hindi ako mahimo nga makita ni Sherwin. Kinahanglan nga mapapati ko siya nga patay na ako. Sa sina, hindi na niya paghandumon nga halita ng akon anak. Kag amo man si Ellen. Bisan paano, naluwas ko si Ellen kag ang akon anak. Apang si Bart. Ay, Bart. Pasayluha ako. Patuwara ako. Apang hindi na ako magbalik sa imo. Kabigan na lang nga isa ako kadamgo nga nalimtan mo na pagkaaga. Natunan ko na ikaw nga higugmaon, Bart. Natunan ko na nga palanggaon si Robin. Hindi ko kamo malimtan. Magapabili na lang kamo nga matahong nga handumanan sa akon. Kag amo inang nakahatag sang kalipay sa akon. Bisan sa handurawan na lang. Ano ato? Nakabati ako sang lagabong dito sa balay ni Bob. May natabo bala sa iya? Ang maayo pa. Bayaan ko ana ining ginatanom ko sa akon nga lagwerta. Kay makadto ako sa ila nga balay. Basi bala kun may natabo sa iya? Bob! Bob! Ara ka da? Ako ini! Si Nora! Bob! Bob! O hindi. Si Bob nadagdag sa bangko. Ara si sa salog. Kag napilpilan sa sang bangko. Ay, Diyos ko! Natampukan sa sang bangko. Bob! Kuhaon kong bangko nga ini. Bob! Bob! Ay, salamat. Nakamuklat siya. Bob, ako ini. Sinura. Sinura ako. Nora? Mag-uyat ka sa akon. Kay patindugon ko ikaw. Magpungko ka, anay. Dira ka pungko. Subong sina. Salamat kid sa imo, Nora. Nalipungan gali ako. Oo. Kadako sang lagabong mo. Natabuan nga ara ako sa idalom. Kag nagapananom sang akong nga tanom.
Amo ina nga nabatian ko nga nahulog ka sa bangko. Naglingin sang hinali ang ulo ko. Matindog tani ako. Apang nadulaan ako sang animo. Madali lang ha. Makuha ko sang mainit na tubig. Paimnon ko ikaw. Oo. Hindi. Ang tao nga hindi ko gusto nga magpalapit sa akon. Amo man karon ang nagabulig sa akon. Sa ano ako makapalayo sa iya? Daw sa hindi ni maayo haw. Apang sa sitwasyon ko nga ini karon, may mahimo pa bala ako? Ano sa imo kung dalon ko ikaw sa doktor? Kinahanglan nga matanaw ka niya para nga mahatagan ka niya sang bulong. Kukuan, sa iba na lang nga adlaw. Hindi. Karon na lang sa hapon. Kay ano ba lang ginsiling ko sa imo? Kundi naghambal si Ellen nga ako nang mahibalo sa imo. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Amo inang iya nga bilin. Kag nagpangako man ako nga hindi ko ikaw pagpabayaan, Bob. O ta sige na, malakat kita sa doktor. Ako ang mahibalo, May kwarta ako dire. Hindi na. May kwarta ako para nga ipakonsulta sa doktor. Sige. Mapasugot na lang ako. Mapakonsulta kita sa doktor karon sa hapon. Kung hindi, wala ako magsala. Mahina ko no ang imo kasing-kasing. Kag kinahanglan mo ang pagpahuway. Amo man gani ina ang siling sang doktor. Kag nagsiling pagid siya, nga hindi ka dapat nga magpangabudlay. Kung parte sa trabaho mo diri sa sulod sang balay, hindi ka magpalibog. Ako ang mahibalo. Wala man ako sang obra. Sakpon ko na lang pagpaninlo sang balay mo. Kag ang buhaton mo, magpatawhay ka na lang. Hasta nga mag-ayo ka. Oo na. Salamat gid sa imo, Nora, ha? Ay, sus, para amo lang ina. Sino pa abi ang magbuligay? Kundi kita nga magkasilingan. Oo man. Labay man ang akon, Bob. Wala ka ginbalasang balita halin kay Ellen kag kay Marta? Wala gid. Wala na ako sang nabatian nga balita halin sa ila. Ambot kun nga ang nakabatas sila nga buhaton ini sa akon. Nabatasan nila nga buhaton ini sa akon. Sa pihak sang akon kaayo sa ila.
Makabatas pa sila sa paghimo sini sa akon. Ay, di. Basi masako lang sila. Hindi ka magpalibog, Hindi mahimo nga hindi mo sila makita liwat. Kaya base bala kung may importante lang sila nga ginabuhat. Kung nga wala sila makabalik dire. Isa pa, nagpangako ako kay Ellen nga hindi ko ikaw pagbabayan. Kung may kinahanglan ka, hindi ka magkahuya sa pagtawag sa akon. Salamat gid sa imo, Nora. Madamo gid nga salamat. Sige, buhaton ko ina. Tapos na nga kung isa ka problema. Patay na si Marta. Nagang bata nga ginapamilit niya nga ipangkon niya sa akon. Wala naman. Suno sa kay Danny Boy, ginpa-adapt niya ato sa iban. Kagulan ako sang labot sa butang na. Sir! Ikaw! Ba, ginatudlo ako ni Sisko. Ang ginasugid niya killer. Kagamong pinakamaisog diri sa prisuhan. Nagasinya siya nga magpalapit ako. Gago! Sinong gininto mo? Kung sinong may kinanglan, siyang magpalapit. Okay. Mapalapit ako. Anong kinanglan mo? May ipandam ako sa imo. Ano ina? Kung naghanda gani ako sa pagpanigarilyo, ihanda mo daw ng lighter mo. Kagsindihan ang akong sigarilyo. Ano? Ano ako? Mutsatso mo? Wala ka magsala. Amo mo ako dire. Ako ang imo amo dire, Sherwin Ronquillo. Ang ginasugid nga hawod dire. Maayo kinakaibalo ka. Kag hindi mo pagkalimtan ina. May hambal pagid ko sa imo. Ano? Sugot subong. Hindi ka na hawod dire. Lumpaog ka na. Ikaw ang lumpaod? Nasagang mong numol ko? Amuning bagay si mo. Hey! Agay! Atawa! Ipagbuang isog mo. Ibaklon ko inang atunto ka. Ay ba? Kung hindi ka gusto nga matudas, isiling mo nga naga-practice lang kita sang tapong kulay. Drak lang. Ato na siya. Dos, hindi ako makaginhawa sa akon. Nabaton nga kasakitan sa iya. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love.
Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio